Bayo para sa imo. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before problema, ako gidang akon irregular nga regla. Kisa, agalabot, gitatlo ka bulan, bla. Sang pagtumarkos sang D3 Bio, baw okay, gidang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio. Yung may VCO. Ang VCO. Yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma nagid ka manipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang ka bulan, nagbalik normal ang tamisaron ni Lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio. Yung may VCO. Ang VCO. Yung may D3. Mga butika. Ikaw bala may ginapatyag sa imong alawas? Ikaw bala may balatian? Hindi na magkabala ka pa. May libre nga konsulta sa Klinika de Alternativo Medicina. Gani kadto na kag magpa-check up. Kompleto pa kag barato ang presyo sang mga produkto. Ang klinika ang taghimo sang DTX 500, may DC, D3 Bio, Klinika Deo Fresh, Extend Food Supplement for Men, Klinika Phytofiber, kag iban pa. Kung kalidad nga produkto ang napangita mo, magklinika na. Kay sa klinika, sigurado mag-aayo ka. Para sa libre nga konsultasyon, magbisita lang sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center malapit sa inyong lugar. Sa Iloilo City, yara lang sa E. Lopez Street, malapit sa Robinson's Haro, sa tupad sang St. Robert's International College. Sa Pasig City, yara lang sa Salvacion Street, corner Ipane Street, Barangay Poblacion Ilawod, Pasig City. Sa mga dugang benepisyo na mahatag sa pag-inom sang D3 Bio, adlaw-adlaw, Tok Ramil? Mayo nga balita sa mga weak sang immune system, may mga autoimmune diseases, no? Regardless kung ano ka strong or kahina ang imo nga immune system, kung adlaw-adlaw ka pala inom sang D3 Bio, kampiyon ka tama. Kaya nga man, mismo ang D3 Bio na ang mapatay sang mga kagaw, ma-virus man kag mabakterya, bangod sang medium chain triglycerides nga ara sa D3 Bio, it will turn to monoglycerides nga which is potent nga natural antibacterial antiviral agent. So especially ning monolaurin nga ara sa D3 Bio, adlaw-adlaw nga inom mo, especially every 8 hours, kaya niya amat-amaton patay ang tanan niya mga virus, bakterya nga nagatago, nagatiner sa imo lawas. So ibagid man, Sir Boya, labi subong, uso naman ang dinggi sa virus. Kung adlaw-adlaw ka gainom, malayo ka matapikan sang gitawag dinggi virus, Sir Boy. Para maintindihan nyo sang lubos, ang inyo lawas, Ukraine. Ang mga kagaw nga sulong sa lawas nyo, tangki sang Russia. Ang imo immune system, soldado sang Ukraine. Kung wala D3 Bio, pudpod ang Ukraine, gipadalan sila 6,000 ka tangke, boy. Ang mga tangke sang Russia, puro wasak. Sobra 6,000, wasak. Nga, hindi, ang immune system, dito lang sila sa kwan, sa punta. Ang army sang Russia, ang ginagamit nila, Javelin missile. Ang gasugata sa tangke sang Russia, Javelin missile, lupok tanan. Amo di ginahimo kung ginom ka D3 Bio, Sir Boy. Ang immune system, pamuyong lang. Kalma lang. Ang D3 Bio ang gaatake. Pag abot sang immune system, manghimos na lang. Manghimos na lang sang patay, Sir Boy. That's why sa labot, kung pigaw ang immune system, suportahan kagapon sa D3 Bio. Yes, dengue. Dapat mag-D3 Bio. May ara kag ito import immune system. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala namin tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogin, sumadamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa karusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500
ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakas ang upok at sip-on, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na ga-detoxify, namuling magpaniwang kay tutong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas active pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Spore Biotics, makabulig sa pagtabna sa mga bad bacteria na nagatugas sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatugas sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time, alas 4:34 sa aga. Ang oras, ginadulong sa Toskalwan sang Klinika DTX Coffee Mix. Klinika DTX Coffee Mix, nakakapi ka na, nakadetox ka pa. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Ang inyong tagapagkising tuwing umaga. Ito ang Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Ang kalipunan ng mga balitang lokal. Balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa Umaga. Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga. Kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga.
K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Hi, hello, good morning! Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo, good morning Western Visayas. Isa ka maulanon nga aga para sa aton sini mga pinirangga nga mga tagparamati. Mga suki naton nga nakapudgid sa pagpangalagad sang balitang K5 sa umaga. Sa aton sini nga mga ka-K5, today is Wednesday, adlaw kita sang Miyerkules sa bulan sang Nobyembre. Pizza 5 kita tuig 2025. November 5, 2025, mga ka-K5. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Sa gihapon mga ka-K5 sa inyo, kinaanda na kung inyo kaupod sa kahanginan, kaupod ninyo sa tag sa kaaga ka K5 Ray Espeja Umalay. Ang aton sini nga mga ka-K5, no, nakapahuway-huway na mga kabyanan sa sining mabaskog hangin, kag pag-ulan-ulan nga dala, mga ka-K5 ni Bagyong Tino. Sa aton sini nga mga kabyanan, hibaluan takaron dugay-dugay sa Pag-asa Iloilo ang latest weather bulletin update mga kabyanan. No, sa aton sini nga mga ka-K5, kung diin na si Bagyong Tino mga ka-K5, di na bala subong ang sentro ni Bagyong Tino, kag kung ano oras gid man siya naglandfall kahapon. Kay damo kita sang mga pamangkutanon kahapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kay pormiro sa dumanggas ang sentro, suno sa Pag-asa. Pero doon nagpanaog pa idalom ining si Bagyong Tino. Kag dito manwa nag-agi, naglandfall sa Permira Distrito sang may probinsya sang Iloilo. No, sa may first district ni nag-agi. Pagkadto mga kabyanan sa may banwa sang San Jose Antique. Sa aton sini nga mga ka-K5. Pero kay tungod nga tuman ka dako kag kadamol ining si Bagyong Tino, mabatsagan naton ang mabaskog nga hangin apisar nga aray kita diriya sa may syudad sang Iloilo kag sa pila ka mga kabanwahanan mga kaabyanan. Malapad ang sakop ni Bagyong Tino. Kag kung ara kita sa matamata sang bagyo, kung ang matamata sang bagyo ang nagpalibot sa aton, hindi kita kabatsyag kay kita nyo ng mata, ang mata duhawan, busilingon kay hawan ang mata mga kabyanan, hindi kita makabatsyag sang pag-ulan nga grabe kag sang paghangin nga mabaskog. Pero kung maglabay gani ang ginatawag nila nga eye wall, ining kilid sang mata, amo na siya nagapang nagaipo-ipo na blang no nagalibot-libot na, amo nang may dala nga mabaskog nga hangin. Sa aton sini nga mga ka-K5, dito sa may Bacolod, ang amon sini nga K5 News FM Bacolod Station, asos agyan lang ni Bagyong Tino, asos tumba ang amon sini nga tower kagantina dito. Sa aton sini nga mga ka-K5 mamutok baskog. That is why nga damo sa mga puno sang kahoy nga mga dalagko, kag mga poste sang kuryente nga nagkalatumba, kag temporaryo nga nadula ang pila ka mga kuryente naton sa mga kabaranggayan diri sa may syudad.
Kag at the same time sa pila ka mga kabanwahanan, mga kabyanan sa probinsya sang Iloilo. Tungod nga madamo sang kahoy ang nagkalatumba kag madamo sang poste ang nagkalatumba, mga kakipay. So nagpatigayon sa nga clearing operation sa aton nga mga LGUs, no, ang aton sining katapo sang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council, ang City Disaster Risk Reduction and Management Council kahapon. That is why nga delay gamay ang pagbalik sang kuryente, mga kabyanan. Kung may mga bagyo, kag may mga kasubong sini nga mga hitabo, mga kakipay, do normal malang ini tani, no? Normal malang ini siya sa to sini nga mga kakipay. Di may nagapadulong naman, mga kabyanan, nga isa ka low pressure area sa sang Philippine Area of Responsibility. Pero wala pa ni may baluan kung diin siya magalabay, mga kakipay. But you know what? Kung aton sinilan taon, mga kabyanan, no? Mga kakipay sa mga pinarangga naton ng mga tagpalamati. Sa bulan sang Nobyembre, usually, ang bagyo nga nagalabay sa sulod sang Philippine Area of Responsibility, kag ang bagyo nga nagalandfall sa Pilipinas, no? Doon dirigid niya nagaagi sa may Visayas. No? Na-notice ninyo sa may Visayas, almost the same track si Bagyong Tino kay Bagyong Yolanda kag Bagyong Odette, almost the same track. No? Sa to sini nga mga kabyanan, o kalin doon nagdain-dain no, huya gamay-gamay ining si Bagyong Tino, malya lain nun kuman balang akon sini nga labayan kay ti para hindi kuya mag-ilog-ilog kay Yolanda. That is why nga na naog ini siya gamay, mga kakipay. But in fairness, sa to sini nga mga kabyanan, no? Madamo sang banwa nga do hindi tanto kagrabing hangin ni Bagyong Tino. Kag ginapasalamatan tana nga why kita ya maka-eksperyensya sang parehas nga na-eksperyensyahan, why taman ginapangayo, no? But we're very thankful gihapon nga why tayo ma-eksperyensya, mga kabyanan, ang na-eksperyensya, mga kakipay. Pakita mo, kakipay, Paul, bala mga picture dito sa Cebu. Dapat nakaredy na dira mga picture dito sa Cebu, sa iban nga lugar, nga grabe ang mga bagyo, no? O grabe ang halit kagimbili ni Bagyong Tino. Dito sa may Cebu City, mga kabyanan, sos, duharos banwa nga irison ni Bagyong Tino tong mga panimalay ito sa may mga coastal areas, poros tanan kalbo mo, no? Inubo sigid, mga kakipay, may mga picture na da, no? Nga duhalos kalbo tanan tong mga coastal areas, tong mga kilid sa Suba. Tapos nagtaas pa dito ang tubig baha sa pila ka mga subdivision. Kaluluoy gid na banwa sa aton sini nga mga kakipay, pangilasin to nga ginagyan dito sa may Cebu, no? Sa aton sini nga mga kakipay. So makasiling kita, mga kabyanan, nga do mas okay pagawa ang aton sinidiya na na-experiencehan, mga kakipay, no? Diri, mga kakipay, sa may probinsya sang Iloilo kag sa isla sang Guimaras, mga kakipay. Di ba loon taman karon sa patrol kung nagbalik na blang biyahe, nagbalik ng biyahe, ang gale signal number naton diri nasubong status, stop from signal number 4, naglubo bala kita sa aton sini nga mga kakipay, no? Kay tiging kanselar ang pila ka mga biyahe sa mga sakayang pandagat naton, no? Sa may tanan gid, halos tanan gid naton nga mga sakayang pandagat king pagkanselar mo, no? Sa aton sini nga mga kakipay. So ibaloon tani karon kay K5 Karen Badilla kung nagibalik na gid man ang biyahe, mga kabyanan, sang aton sini nga mga sakayang pandagat as of this morning 4:45, mga kabyanan. Good morning gid sa mga pinaranggan naton nga mga tagpalamati, mga suki naton nga mga ka-K5 sa tagsa nila ka mga radyo. We thank God for another day, for another blessing, and ginapasalamatan kita ang Ginoo sa marami nga adlaw, no? Apisar nga nagatulot-ulit nagaulan-ulan pagkamay sa aton sini nga mga kakipay, but we're very thankful that ang Bagyong Tino, mga kabyanan, na matamat na manwa nga nagapagwa sa Philippine Area of Responsibility, and hopefully, no, magwa na siya kag ining nagapadulong nga low pressure area, gabay pa nga hindi maglandfall sa Pilipinas kag maghina ini samtang nagapasulod, mga kabyanan, sa Philippine Area of Responsibility sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga.
Buton tadanay pag-asa ara na ang pag-asa Iloilo sa to sini nga mga kakipay para sa pinaka-latest nga weather update. May ara daron ng Project Lupad to bla no ang video bla kakipay Paul ara pa da ang Project Lupad nga video samtang nag-report na pag-asa mo nang pakita no kung para makita nato ng satellite image subong aktual ni Bagyong Tino kung diin na ni sa subong na pahamtang no mga kakipay sa to sini mga pinarangga nga mga tagpalamati. No, kaya gina-monitor natin last tracking doon sa Taytay, Palawan na ni Say. No, ang sentro ni Bagyong Tino, mga kakipay. Pasalamat kita kay dudasig ni movement ni Bagyong Tino. Sa aton sini nga mga kabiyanan, there is why nga tiway kita gid gawa matamaan, no? Diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo, mga kakipay. Di ba noon takro mga latest updates ni kung pila kakahalitan damages ang ginbilin ni Bagyong Tino so far sa aton sini nga mga pumuluyo no sa may probinsya kag syudad sang Iloilo. No sa aton sini nga mga pinarangga nga mga taga-palamati. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Mga balantayan nga mga headlines, mga balita samtang gina-contact naton ang pag-asa, why naman nagaring ila sa lining cellphone, basi naman tulog naman sila. Sato sila nga mga kakipay mo, trabaho ninyo na no? Trabaho ina sang pag-asa, no? Hindi ka makambal kita or masiling bang ibanda nga ba, tiway mo sila laging pahuway-huway. Hello, trabaho na sang pag-asa. And to think nga ara sila nagadulong sang mga update, especially sa kalamidad bagyo sa may pungsod Pilipinas or particular sa pila ka mga kabanwahanan, no? Kag probinsya, rehiyon, mga kakipay sa kung diin man sila yan nasa naila sini nga nasakop, no? Obligasyon nila ina. And may ara sila na iyang tawo naka-alternate kung sinong ma-duty for that specific period of time. So wala yes ang excuse tani, no? Nga hindi ka mo na makontak, no? Nanuwa yung charge inyo sini nga cellphone, no? Sa aton sini nga mga kakipay, palihog ko liwat tawag sila, amo ni nga aton permi ginasaway. Because in times of calamities and disaster, dapat ang pinaka-preparado kag pinaka-alerto ang mga kasubong sini nga mga insas ng gobyerno. Sa aton sini nga mga kakipay, alangan man kami ang mamatomato. Kung kaisa kami na lang gani ka na matomato, pero lain gidya kung halinda sa pag-asa ang mga information nga aton sini mabaton kag mabatian sa aton mga pumuloy because they are the right agency and office nga makasiling kag makahambal sa aton kung ano ng status ni Bagyong Tino sa may pungsod Pilipinas, di ba? Itaw giliwat na naman nga way nagaring yung cellphone sa pag-asa da. Pag-asa Iloilo. Hi. Hello. Oras mga kabyanan na alas 4:50, mga balantayan nga balita sa aton sini nga pagpangalaga diri sa Balitang K5 sa Umaga. Pangapi ka mo Klinika DTX Coffee Mix samtang nagapamati sa Balitang K5 sa Umaga ang Klinika DTX Coffee Mix mga kabyanan ang healthy coffee ni Dr. Amel Itang Uy nga may chia seeds, di sugar cane extract kag ampalaya extract. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Ginalimpyuhan ang mga tinain naton, mga tiyan naton mga kabyanan ginapagwa ang toxin sa aton sining lawas. Tugas ang aton sa mga ginakaon kag mga bisyo. Kay gani mag-inom sang Klinika DTX Coffee Mix, nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Sa mga balantayan ng mga balita, mga ka-K5 sa patrol, Police Brigadier General Ligan, gimpanom duman ang mga kapulisan nga magdoble halong para sa ilang kaugalingon sa tion nga mag-rescue. Pila ka mga lugar sa maasin na ka-eksperyensya sang pagkatipag sa nga duta tungod sa Bagyong Tino. Kuwaon ta makaro kay ka-K5 Karen Badilla ang pinaka-latest nga update sang biyahe. No? Kung balik na bala sa biyahe, ang aton sini nga mga
sakayang pandagat diri mga ka-K5 sa probinsya sang Iloilo kag sa syudad sang Iloilo mga ka-K5. Sa dugang mga balita, top 3 most wanted sa Western Visayas nadakpan sa barwas ang Balasan na Mayor Aisa Treñas nagpasalig nga may aras ang bastante nga supply ng pagkaon para sa mga evacuees. Mga evacuees ang San Juan Molo nagdangat sa 383 tanan. Halos 80,000 kapamilya sa Western Visayas apektado sang bagyong Tino suno sa Office of the Civil Defense Region 6. Masobra 88,000 naman ka mga individual sa probinsya sang Iloilo ang apektado ni bagyong Tino. K5 News FM Bagyong Tino. Bagyong Tino Special Report. Ipakita na ka-K5 po samtang isa-isa kita sa mga sitwasyon ni pagdulaan ang mga ginapangkuha ng mga video footages ng mga reports kahapon to sa aton sining mga reporter kung ano to kahapon nga halit ang ginbili ni Bagyong Tino. Ay video pa na kahapon nga nagtabog tong atop to ho sa balay ho. Ipakita na skilid para kita naton kung ano ning ginagrabe ka baskog ng si Tino kahapon. Sa aton sining mga ka-K5. Kagapasalamat kita nga naghalin na ni sa may Iloilo kagati magwa na ni sa Philippine Area of Responsibility. Damo na sa mga videos kapon mo. Napareparar kag naplastar na dapat sa aton sining mga ka-K5. Good morning kay Sir Ronito Sumbong, Jenke Archivo, Mereri Cabar, Ma'am Ning Ilumba. Sa kay Ma'am Ning Ilumba, good morning Ma'am Ning. Sa kay Ma'am Bings PSJ, Nonita Anadeline Sautong. Sa kay Tito Isyok Ilisan. Nagapumatigid sa aton sining pagpangalagad. Good morning gid. May mga videos, photos sa aton sining mga ka-K5. Alas 4:53 sa aga sa aton sining pagpangalagad diri sa balitang K5 sa umaga. Ay pa ang DOST Pag-asa, may ang DOST Pag-asa nga latest kag pinakaulihing bulletin update na ka-K5 poll 2 hours ago. Di palihog ko anayda sa aton sining mga ka-K5 DOST Pag-asa National na lang ang aton sining kontakon. Kay ang aton sining DOST Pag-asa Iloilo hindi makontak ang ila sining mga telepono ambot kung ano natabo sila. Tapos nga lagi ko na sa DOST Pag-asa nagmonitor ko kapon balita nila why pa kuno ya kalanfall diri si Bagyong Tino kuno kapon gapamati ta sila sa report nila lang why pa kuno kalanfall ato pa lang yung pinakaulihin nila nga datos so pa lang sa may San Lorenzo Guimaras nagalandfall nga si Bagyong Tino ya kung latawon mo yung satellite image dito na yung panglaslas mga kabyanan pagkanto sa may probinsya Tantike na ano man yung Pag-asa man ano inyo sining monitoring naman ulihe ano monitoring sa Pag-asa Iloilo naman mo ulihe ka mo da ulihe ka mo magatag update sa mga pumuluyo dapat ka rin supposedly advance ka mo na magatag hindi nga ulihe nami pa ano ning Pag-asa dihan ano gauyang ta kwartas ang gobyerno sa mag-amo sini gauyang ta gali kwartas ang pumuluyo abi pa enhance taman gamay ang mga equipment ta mga kasubong sini sa gahatag kita sang advice gahatag kita mga kabyanan sang informasyon sa pumuluyo ta tapos delay inyo information dang yatag sa monde ara na may arasang update ang DOST Pag-asa weather specialist Torreden de la Cruz Galicia mga kabyanan na 2 hours ago sa pinakaulihing lakat o kung status ni Bagyong Tino mga kabyanan sa sulod sang Pilipinas. Yari ang report sang Pag-asa. In analysis, nakita po ang sentro nitong si Bagyong Tino sa coastal waters ng Araceli, Palawan.
At kasalukuyan nga, taglay pa rin ito ang lakas ng hangin, umaabot sa 120 kilometers per hour near the center at gustiness pong umaabot sa 165 kilometers per hour. So napanatili po nito ang kanyang lakas habang nasa Sulusi siya at ngayon ay approaching na po ito dito sa Northern Palawan. At westward o pakanluran ng kanyang pagkilos sa bilis na 25 kilometers per hour. So sa kasalukuyan, patuloy pa rin po ito nananalasa dito sa western section of Visayas at dito po sa Palawan maging sa ilang bahagi pa o natitirang bahagi pa ng Mimaropa region at ilang bahagi pa po ng Southern Luzon. So just a recap po ng mga lugar kung saan ay naglandfall itong si Bagyong Tino. So kahapon nga po ng madaling araw, first landfall po nito ay sa Silagos, Southern Leyte. And then at 5:10 in the morning, same day po kahapon, ay naglandfall din po ito sa Borbon, Cebu. And then at 6:40 in the morning, ay pangatlong landfall po nito ay sa Sagay City, Negros Occidental. And then at 11:10 a.m. kahapon din po sa San Lorenzo, Guimaras. 1:20 p.m. kahapon sa Iloilo City, Iloilo. Habang 7:30 kagabi naman ay ang pang-anim na landfall po niya sa Magsaysay, Puyo, Palawan. So, we're expecting at posible po ang another landfall sa northern portion ng Palawan this early morning or early this morning. So sa track na ipinalabas po ng Pag-asa, nakikita nga po natin approaching na po ito sa northern portion ng Palawan at malakas pa rin po itong bagyo. So hindi po pwedeng ipagsawalang bahala at we're hoping na by this time ay prepared at nasa safe na shelter na po ang ating mga kababayan doon dahil kasalukuyan po itong nananalasa sa Palawan province. Maging yung kanyang diametro, kabuuan ng diametro ay apektado pa rin ang natitirang bahagi ng Mimaropa region at yung Western Visayas at ilang bahagi pa po ng Negros Island region. So kung hindi po magbago ang kanyang track at kanyang projection, mananatili pa rin po itong typhoon all throughout its passage sa ating landmass hanggang mag-emerge siya o lumabas siya sa West Philippine Sea. And then by November 6, that's tomorrow, simple po, nasa labas na po ito ng ating area of responsibility. So medyo may kabagalan yung kanyang pagkilos over the past few hours. At yun nga, dahil nga, kumbaga, mag-i-emerge pa ito sa West Philippine Sea, matatagalan pa ang kanyang paglabas sa ating area of responsibility bukas pa po early morning. Ngayon pa man, nakataas pa rin po ang ating signal. Signal number 4 pa rin po dito sa northernmost portion ng Palawan, kasama na dyan ang Calamian at Cuyo Islands. So ibig sabihin, pwede pa rin ng 118 to 184 kilometers per hour na lakas ng hangin. Typhoon force pa rin ito at significant to severe threat to life and property pa rin ang kanyang inaasahan o pwede pong maranasan natin mga kababayan sa apektadong lugar. Ito po yung areas po sa northernmost portion ng Palawan. And then signal number 3 naman sa northern portion ng Palawan. Ibig sabihin, pwede po ang 89 to 117 kilometers per hour near the center ng lakas ng hangin. At moderate to significant threat to life and property po ang ating nakikitang pwede pong maranasan. O yung nakikita po na K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. K5 News FM Bagyong Tino Special Report. Oras magkakabyada na 5 in punto sa aga sa ato sining mga ka-K5 diri sa Balitang K5 sa Umaga na matiyan ang report sang DOST Pag-asa Manila. Ang sa ato sining mga ka-K5 Manila ni nag-report ang Iloilo basi kag why ma-charge cellphone nila. Or di gani basi gin kapoy sila pero hindi tani ni pwede nga why sila sang tawo nga in charge sa mga oras ngayon sa aton sini nga mga ka-K5 daw ang pinaka-latest tracking ni Pag-asa suno sa ni Bagyong Tino suno sa DOST Pag-asa ang napahamtang mga kabyanan no sa may area sang Palawan no sa aton sini mga pinalangga nga mga taga-Palamati. As of 2 a.m. November 5, 2025, si Bagyong Tino ang ginamonitor sa sulod sang Philippine Area of Responsibility kag didto na pahamtang mga kabyanan no
sa may Taytay, Palawan, coastal waters sang Taytay, Palawan nga may maximum sustained winds nga naglabot sa 120 to 120 km per hora nga may ara sang pagbugso o kung gustiness nga naglabot sa 165 km per hora sa aton sini mga pinalangga nga mga taga-Palamati, no? Subong ginapanubo na ang alert signal, gale signal number sa aton sini nga probinsya, kag ara na lang kita sa signal number 1. Signal number 1. K5 News FM Bagyong Tino Update. Signal number 1 na lang kita mga ka-K5 diri sa may probinsya sa Iloilo. Sakip na mga ka-K5 ang Capiz, Aklan, kag syudad sa Iloilo, kagabuman ang isla sa Guimaras. Samtang nagapabilin nga ara sa signal number 2 ang probinsya sang Antique. Atong sini mga pinalangga nga mga taga-Palamati, no? So amo ni subong and gapasalamat kita nga ti nagdubo na indopuli buwas kadlaw makabutlak taliwat si Haring Adlaw or di gani karon makabutlak na si Haring Adlaw kag makabalik na opisina kag klase ang aton sini nga mga estudyante mga ka-K5 sa aton sini mga pinalangga nga mga taga-Palamati. K5 News FM Bantay Bagyo. Sa pagbalik nato mga kabyanan, kontang report ni K5 Karen Badilla sa to sini nga mga kabyanan sa patrol. Nagdugangan takron ang pinaka-latest nga mga datos sini mga kabyanan nga nakuha naton sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kag sa City Disaster Risk Reduction and Management Office mga kabyanan na mga kahalitan nga ginabilin sini ni Bagyong Tino mga ka-K5. Good morning, Sir Ronito Sumbong sa ato sini nga mga listeners. Ginatamyaw tagid sa bayong aga mga taga Putotan, Iloilo sa mga barangay Katuogan sa ato sini nga mga ka-K5 nga pamatigid sa ato sini nga pagpangalagad sa may Kasalsagan, Putotan. Good morning sa inyo nga tanan. Magabalik ang balitang K5 sa mga matapos ginabang ang pila ka mga importante nga pahibalo. Standby ka mo mga ka-K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. Mugid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyo mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition.